Bayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros, ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa KAMPANYA Channel 11 sa Kabangkalan City, sa Himamaylan City kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Apat ka mga persona patay sa masunog ang duha ka mga wing van nga nagbungguanay sa Valladolid. Biktima nagapangayo pa sang tabang nga makuha sa nagakasunog nga truck. Fish section sa Palapala Market gin-lockdown matapos may mapatay nga JO employee sang Kapitolyo bangod sang COVID-19. Sa Ibig Magalona, sa Kasyenda gin-lockdown bangod sa nagadamo nga kaso sang COVID-19. Masobra sa 13 milyones pesos nga balor sang shabu nakuha sa barbast operation sa Singkang Airport sa Bacolod. Kag sa Good Vibes, 8 ka mga centenarians, personal nga gitagaan sang 100,000 pesos nga cash assistance sang gobernador. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, 18-day campaign to end violence against women ang ginsugdan na paagi sa isa ka programa. Nalakip sa programa ang paglunsar sang Bantay Bastos campaign nga nagatuyo sa pagpangapin sa mga kababainhan sa mga pahayag nga nagapakanubo o kun nagapakalain sa mga kababainhan gikan sa mga lalaki labi na ang mayara sa poder. Samtang suno kay Merly Garcia, ang OIC Provincial Social Welfare and Development Officer sa Negros Occidental, padayon ang kampanya sa Women Empowerment. Suno sa iya, mas ginapabaskog nila ang kampanya ilabi na nga sa mga pagpang-abuso sa kababainhan, madamo sa sining mga reklamo nga ila nagakabaton ang pagpang-abuso gikan sa ila nga himata o kunyadtong mayara sang relasyon ang nagaabuso sa isa ka babayi. May fear pagid, especially kung ang family is involved. Family member is involved. But if to compare some previous years, much better na gid karon. Okay na subok. Sa number 9, security guard nga suspect sa pagpatay sa yaanay kaupod sa trabaho ang nadakpan na. Tigayon nga nadakpan kahapon sa Police Station 7 upod ang Kabangkalan PNP ang security guard nga suspect sa pagpatay sa yaanay upod sa trabaho sa isa ka industrial company sa Barangay Mansilingan. Ang gwardiya nga si Antonio Enanoria ang naaresto sa balay sang iya utod sa Barangay Tabugon sa siyudad sang Kabangkalan. Si Enanoria ang ginatudlo nga nagpatay sa kay Joby Natividad Jr. nga anay empleyado sang industrial company kung sa diin nagatrabaho bilang gwardiya si Enanoria. Sa investigasyon sa PNP, si Natividad ang nagsunod sa bodega sa kumbuyahan nga nagkainom para kung tani manghulam sa screwdriver. Pero sunod sa kay Police Lieutenant Conrado Espino Jr., ang biktima ang ginpagwa sa gwardya nga nagresulta naman sa ilang pagbaisay. Ginaaligar pa sa suspect nga siya ang una nga ginsubag ni Natividad kag siya ang nagbalos man sumbag. Ang ilaaway ang nagresulta naman sa pagtiro ni Enanoria sa biktima nga ginkamatay sini. Gikumpirma man ni Espino nga ang gwardiya ang ginatudlo man nga may kahilabtanan sa pagpatay sa iyang utod nga babayi sa Kabangkalan sa nagdigad nga tuig. Nagsurrender na siya sadto sa Police Station 8 pero wala nagindayon sa pamilya ang kaso batok sa iya. Sa number 8, 17 ka mga persona ang ginkasuhan bangod sa illegal nga bulang. Gindakop sa mga katapos ang Police Station 7 ang 17 ka mga persona matapos sila nga maaktuhan nga nagabulang sa Purok Himaya sa Barangay Alhis Domingo sang hapon. Ginadumilian ang pagbulang nga wala sang permiso ilabi na karon nga napaidalom pa sa General Community Quarantine ang syudad. Sunod kay Police Lieutenant Conrado Espino Jr., hepe sang Police Station 7, nakabaton sila sa impormasyon nga may illegal nga bulang sa amo nga purok. Sang ginkatuan sa mga pulis, ila naabtan nga may nagabulang sa amo nga purok. Madamo pa sulok kay Espino ang nakadalagan kag ang 17 lang ang ila nga nadakpan. May duha man ka inubulang nga manok ang na-recover, lakip na ang 700 pesos nga pusta. Ginakasuhan na sa illegal cockfighting ang 17 ka na aresto. Sa number 7,
13.6 milyones pesos kabalon sa shabu na kuha sa buy-bust operation sa kagabi sa syudad sa Bacolod. 3 ka mga persona ang naaresto. Ginakop sa kagabi ang 3 ka mga persona matapos makuhaan sa masobra 20 kabulto sa ginapatian shabu sa buy-bust operation sa pagpanguna ng PNP Drug Enforcement Group sa Scorpio Street sa J.R. Torres Subdivision, Barangay Singkang Airport. Subjects ng buy-bust amo si June Mark Ibe. Naaresto man ng 11th partner nga si Regine Arroz kag kabulig nga si Sheila Mary Balaraw. Nagabugat sa kapin 2 ka kilo ang nakuha nga suspected shabu kag ginulubanta nagabalor siyang 13.6 million pesos. Sunod kay Police Captain June Ray Batadlan, hepe sa Police Station 8, si Ibe ang nagabaton sa items nga ginapadala gikan Manila paagi sa courier service kag iyaman ini dason ginapadala. Ang iya bulig nga si Balaraw ang iya ginapabaton kag ginapadala sa items sunod sa kay Batadlan. Ang PNP Drug Enforcement Group sa Manila amo ang nakabaton sa impormasyon angot sa transaksyon ni Ibe kag sila nakig-angot sa PNP DEG diri sa Bacolod. Detained karon sa Police Station 8 ang 3 nga magapatubang sang kaso nga pagsupak sa RI 9165. Sa number 6 quarantine facility sa Bacolod sa Barangay Alihis ang sa madason pa nga tuig magamit bangod indi pa inihanda kag padayon pa nga may ginaobra ang City Engineers Office. Suno kay Bacolod Emergency Operations Center Executive Director kag City Administrator nga si M. Ang mahimo sa first quarter pa sa madason nga tuig maggamit ang isolation facility bangod magluwas nga wala pa inisang kaugalingon nga linya sang kuryente kinahanglan pa nga kayuhon ang dalan pakadto sa lugar. Ginpahayag ni Ang nga indi pa man karon kinahanglan ang amo nga facility bangod madamo pa sang bakante nga mga isolation room sa mga eskwelahan sa syudad nga nagaserbe nga quarantine facility para sa mga COVID-19 patients. Pero sumugod sa Enero sa madason nga tuig, hindi na magamit ang mga eskwelahan bilang quarantine facility bangod bawion na inis ang DepEd. Gani magluwas sa isolation facility sa Alihis, pagahimuon man nga dugang nga isolation facility sang syudad ang Bacolod Youth Center kag pati ng evacuation center nga proyekto man sa Department of Public Works and Highways. Ang tubig pwede nila madisponeran pero hindi baka pwede ka-operate na wala kuryente kaya maano sila kung gabi. So kag delikado kung may mga pasyente and hindi kag ang area is not wala sang perimeter fence ang area so kung wala ka suga do medyo delikado kag we don't want to take the risk nga kung may ano daong matabo. Sa number 5, isa ka hasyenda sa Barangay Alicante sa Banwasang Ibi Bagalon ang gin-lockdown bangod sa nagadamo nga kaso sang COVID-19. May 14 na ka-record ng COVID-19 cases sa sunod lamang sa napulo ka adlaw sa Hacienda Santa Teresa sunod kay Mayor Marvin Malacon. Ini ang rason sunod sa alkalde sa pagpatuman sa granular lockdown sa lugar sa sunod sa 7 ka adlaw ukon magadi naman sa mga resulta sa swab test. Pati gayon man ang mass testing subong nga adlaw. Ang tanan nga pumuluyo ipaidalom sa testing sunod sa alkalde. Sunod pa kay Malacon, inay kabahin sa mga tika nga ginapatuman para malikawan ang paglapta pagid sa virus sa banwa. Dugang pa ni Malacon, ang mga pumuluyo apesar sang sulit-sulit nga pahanumdom ang wala nagasunod sa minimum health protocol kasubong sa paggamit sa face mask. May iban man gani nga nagbalhin pa sa lugar. May dialysis patient gani sunod sa kay Malacon nga sang nakahibalo nga nagpositibo siya sa virus, nagbiya sa lugar. 515 tanan ka mga puluyaan na naka-lockdown kag ang bano ang maghatag sa ila sang kalanon, tubig kag bisan pa bitamina. It's a matter of 7 days. Without this disciplinary action, way chance. Yung element of surprise namon para mapunting tatanan ang tao. Pugtak ang area. Kooperasyon na kinahanglan mo. Kooperasyon. Ay, walang kukawal dati sila, walang binasapak, I don't care. Kay they will understand. Someday they will understand why yung nag-ubra ko silang action. So And the owner, okay ka, agree with it. Sa number 4, ginapaidalom sa lockdown ng Negros Occidental Food Terminal kung kilalaman bilang Palapala sa North Capitol Road, San Juan Street sa Bacolod City.
Ini kasunod sa pagkapatay kahapon sa isa ka job order casual sa probinsya nga nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Gobernador Eugenio Jose Lacson, ginpaidalom na sa disinfection ang lugar. Ginapatigayon man ang contact tracing kag ang 20 ka mga personnel lakip ng gwardiya ang napaidalom na sa swab test. Na-report naman ang insidente sa barangay. Liwat naman nga nagapahanumdum ang gobernador sa nga pagsunod sang minimum health protocol bilang isa sa mga tikang nga mapamatukan ng COVID-19. Dam nagpamay watchman sang Kapitolyo nga napatay man may kangtanan sa COVID-19. COVID is still around. Although there's a lot of talks about vaccines, I think it's still many months away from actually being available for our country. So, bin-lockdown ang Kalapala? Yes, at saka I think they're of course gonna do disinfection, more important, contact tracing. That's until when ang lockdown go? I think until after they have already disinfected the area. Sa number 3, ginatugyan na lamang sa Bacolod City Emergency Operations Center sa City Legal Office ang pagpasira sa establishmento komersyal nga naging kabangtanan sa pagtililipon sa mga pumuluyo sa Art District sa Barangay Madalagan sa Bacolod sa Nobyembre 6. Sunod sa Executive Director sang EOC nga si City Administrator M. Ang, nagwa sa ilang pagpatigayon nga pagpangusisa sa pagdagsa sa mga pumuluyo sa among lugar nga wala sang sarabton ang organizers sang Viva Excon nga nag-set up lamang sang installation sa lugar para kuwaan sang video. Natukiban sang EOC nga mayara sa isa ka establishmento komersyal nga nagbutang sang banda nga amo nanging kabangdanan sa pagdagsa sa pumuluyo sa lugar kung sa diin nakit-an sa nagalapta nga video kag retrato sa social media nga may pila ka mga wala nagasuksok sa face mask. Gitugyan na lang sang EOC sa City Legal Office pati na sa Permits and Licensing Division sang syudad ang pagpasira sa among establishmento bangod sa paglapas sa minimum health protocols. Nagapanugyan man si Ang sa iban nga mga establishmento komersyal nga likawan anay ang paghiwat sa mga events nga makaganyat sang madamo nga mga pumuluyo samtang yara pa sa General Community Quarantine ang Bacolod. Ang City Legal na nayang mangita kung ano ang sanctions nga nagakaangay sa ila. Basically, of course may mga protocols kita under the the subong nga mayara kita pandemic plus ang aton pagid mga ordinances, ang aton executive orders, ang mga local protocols pagid naton nga nakapublish na prior. Sa number 2, isa ka kambuyahan ang nasunog kainis ang aga sa Bacolod. Isa ka commercial building sa Galo Street sa Barangay 20 sa Bacolod ang nasunog kainis ang aga. Totally destroyed ang building, samtang nasunog man ang bahin sang katupad sini nga isa man ka building. Sunod kay Fire Chief Inspector Publio Plotenia. Bacolod City Fire Marshal ang kalayo ang nagsugod sa ikaduha nga panalgan sang building. Ginausisa pa sang BFP kung ano ang ginhalinan sang sunog. Ginabulubanta 150,000 pesos ang halit sang sunog sunod sa BFP. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, 4 tanan ka mga persona nagkalamatay sang magsunog ang nagbubuanay nga duha ka wing van sa highway sang Banwa sang Valladolid. Nabatian pa sa mga rescuers ang isa sa mga biktima nga nagapangayo sang tabang nga makuha gikan sa nagakasunog nga truck. Yaring report. Sa video nga kuha ni Mark de los Reyes Cabrillos, makita ang nagahagunos nga fire truck nga nagrespondi sa nagadabadaba nga duha ka mga wing van sa highway sang crossing Tabaw sa Valladolid pasado alas 12 kailas ang kaagahon. Sang mapalong ang kalayo, ginpang amat-amat na buksan ang duha ka mga truck. Nasapwa na lamang sa mga rescuers ang sunog ng mga bangkay sang 4 tanan ka mga persona, duha gikan sa kada wing van. Sunod sa mga rescuers sa kabalikat team sa Valladolid, may nabatian pa sila nga biktima nga nagasinggitan, kag nagapangayo sang tabang kay hindi makahalin sa truck kay naipit. O galing, hindi man makapalapit ang rescuers, bangod sang nagadaba-daba ang kalayo kag tuman ka delikado. Hindi kami ka-track, sir, kaya ang init, daba-daba ginakalayo, sir, sa taas-taas nga daan, sir. Kadadako, sir. Oo.
Sir, may batian pang pangitabang? Yes, sir. So, pangayo sa bulig, sir, nga ma-recover pala balatan, makagwa sa balatan, sir. Kapag tapos may gawrangol man bala, sir. So, kami bilang kung pabulig ni siya, sir, hindi kami katraka, kaya dako-dako ang ginakalayo, sir. Nagresponde man sa sunog ang rescuers kag mga bumbero gikan sa mga kaiping nga banwa kag syudad. Una nga nakilalaan na bangkay sa mag-utod nga Wendell kag Carlo Larios nga mga residente sa Mabinay, Negros Oriental. Sunod sa traffic investigator nga si Police Executive Master Sergeant Renato Sapio Jr., si Wendell ang nagamaneho sa truck kagikan pa sila sa Dumaguete City padulong sa Bacolod. Kag naglapaw ang ilang nga truck sa piyak nga lane kag nabungguan ang nagasugata man nga truck. Posible nga naigo ang fuel tanks ang isa sa mga truck nga amo ang ginhalinan sang kalayo. Foam paabi ang karga sang truck nga gikan naman sa Bacolod Pasur. Posibilidad ko nga naigo ang iya tangke o kung nag-ignite nga kwan. Tapos ang suspect sang aton nga Bureau of Fire, mga light material man niyo, daw foam kuno ang ilang karga sang isa. Sang ini nga kwan amo nang Bali sa isa naglato sa iya lane. Sa posisyon sang kwan sang salakyan nga nakita namon, ang halin sa south going to north, amo ang nagkaon sang Amo niya sa mga Larios sa Dumaguete. Sa mga Larios. Nagsaylo sa piyak lane. Nagsakaon isa sa piyak lane. Nalawigan pa antes nakilala ang mga sakay sa piyak na truck. Base sa mga nakuha nga ID, ginkilala ang driver sang wing van nga si Johnny Garcia sa barangay E. Lopez sa Silay City. Nagpadulong sa punerarya ang iya nga pamilya pero ginbudayan pa sila una sa pagkilala sa iya nga bangkay kay sunog. Suro sa PNP, ginkumpirma gid man sa iya nga pamilya nga siya si Johnny Garcia, samtang si Evel Elostrissimo naman ang iya nga pahinante nga kaupod. Sa Good Vibes, duga nga 13 ka mga centenarian ang natalana nga magbaton sang tig 1,000 pesos nga assistance buwas nga adlaw gikan sa gobyerno probinsyal. Damlag pa, may 8 na ka centenarian ang nagbaton sang ilang nga assistance. Ano ba lang sekreto ni Lolo kag ni Lola nga nakalambot sila sa kasubong nga edad? Aton hibaluon sa sininga report. May 8 ka mga centenarian gikan sa Ibimagalona, Manapla, Sagay City, Escalante City, kag Cadiz City ang nagbaton sang tig 1,000 pesos nga assistance gikan sa gobyerno probinsyal. Kuntani kada 5 de Nobyembre ginakilala ang mga centenarian kag kadungan sini ang paghatag sang 1,000 pesos. Pero kay tungod nga may pandemic, ginpakamaayo nga sila ang kadtuan mismo ni Governor Eugenio Jose Lacson sa ilang mga banwa kag syudad. Desisyonan namon na imbes na diktuta magkita sa Kapitolyo, ang provincial government amo ang magkadto kag mag-distribute. Congratulations, of course, mga inspiration nato ni sila. Limitado man ang giho kag may pila ka mga pisikal nga kabudlayan, wala naman duha-duha nga ginpaambit sang pila ka mga lola ang ila sikreto kun nga nagdangat sila sa isa ka gatos ka tuig sa sining kalibutan. Lola, ano ko na sekreto mo? Anong ginainom mo? Whiskey. Wow! Nice! Anong whiskey lang? Nang tanduay. Unsa may imong gikaon nga nakaabot makaaning edad ngayon ani? Oh, sa may kaon kanon. O unsa pa man. Kanon. Nga nung nakaabot makaanang idara, ang uban ni surrender man. Ay, abot nila. Ang araw nakaabot yun. Ginpahangop sa himata nga para kay Lolo kag Lola ang ginhatag nga kwarta. Sunod kay Merly Garcia, ang OIC Provincial DSWD Officer, buwas may 13 ka iban pa nga mga Lolo kag Lola sa Bagos City, Hinigaran, Himamaylan City, Ilog kag Cabancalan City ang magabaton sang tig 1,000 pesos. Ang 8 is only sa northern part. Ginubos ni Gov pagpanghatag. Tomorrow, we will be starting to give another round sa 5 ka LGUs sa southern part. May 30 ka mga centenarian sunod kay Garcia, pero sa karon may pila pa sa ila ang padayon nagaproseso sang ilang nga dokumento nga kinahanglan antes pa man mahatagan sang 100,000 pesos sang probinsya. Grabe, Barb, may mga sikreto siya nakalisa sa ilagay para sa long life. Nakibot ko sa isa ka lola. Whiskey ang iya sikreto. Feeling ko hasta ako 500 years old pa. Pero di ba November 5 na siya usually ginhatag sa province? Oo, amo tong hambal ni Gov nga dapat November 5 kaya dikit itong may pandemic so ginpakamaayo na lang nga personal nga Wow, katuan. special delivery. Correct.
Though, para man nga mapa-feel ta pagitugang sa kay lolo, kay lola, palangga din sila. Kung nahambas ang gobyerno provincial. Pero di ba do, kuha na pa doon ng kwanta niya ng may ordinance kita for that, na kada mag 100 years old, may harap sa ginahatag ng money ang province. Oo, though bali, assistance for me, kasi syempre, imagine nga, tumalagsahon lang, nga makalabot ka sa... Sa Bacolod, I think tumiyara man na the same May project, program nga mo sila. Ay, pati sa tantan may goal nga magpalabot sa 100 years old. Kaag amoy ato mga balita sa Negros sa mga adlaw. Kay man sa panahon karon, importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.